Number 5, syudad sang Bago nag-donate sang duta sa PNP. Kung matigayo na ang tanan, igarekomendar sa regional director sang PNP nga diri ipatukod ang headquarters o regional headquarters sang PNP. Kay nasang aga nagbisita ang mga opisyalis sang Police Regional Office Negros Island Region sa pagpamuno ni Brigadier General Romano Cardinio kay Bago City Mayor Mayet Havellana. Sila nagsapol angot sa ginalantaw nga pagpatukod sang PNP Regional Headquarters sa syudad. Suno kay Cardinio, may gikasugta na angot sa lot donation kag may gamay na lamang nga mga arrangement nga ginahikot. Kung matapos na, siya mag-recommend sa pagpatukod sang Regional Headquarters sa syudad. Labing ginaabi-abi naman ni Mayor Havellana, wala labot nga may dako ini nga impact sa peace and order sa syudad, pakatipong pag-itilisang investor confidence kag makabulig man sa criminology program nga ginapabugal sa syudad. Suno kay Cardinio, malapit ang Bago sa Bacolod kag hindi pabudayan ang mga pumuluyo mag-access sa ilang frontline offices ini parehas na lamang sang Regional Highway Patrol Group, Regional Civil Group, Regional CIDG kag Regional Cybercrime Unit. Collaboration with other city mayor, so they agree on the donation of lot for the PNP. So I think minimal arrangement on the deed of donation will be corrected. So if that happen, I will recommend to the Chief PNP that we will establish a headquarters here in City of Bago. Why is it ideal na dito talaga sa Bago City yung location for our regional office? Yes, because City of Bago is very near in the heart of Bacolod. Hopefully soon matindog na diri ang mga frontline offices services nila sa PNP, NIR diri sa atong pinalagang syudad. Anong mga impact sini sa city, ma'am? Of course, sa safety naton, peace and order naton, more investor confidence, and ang isagid nga gapasalamat ko ang aton criminology sa aton Bago City College, baton kita flagship program, and ako ginaabutang ari di ang PNP